Para sa dugang mga balita sa Bacolod City, kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupod ta si Eileen Pedreso. Lynn? Madamo nga salamat, Jerd. Community artwork kung saan makita ng kasaysayan sa Mascara Festival, bag-o nga atraksyon sa City of Smiles. Samtang pagbakal kag pagbaligya sa makaulubong ilimnon, tubtob lang alas 3 sang kaagahon sa festival sites. Inigitutukan ni Adrian Prietos. Plastado na ang mga rekomendasyon sa Bacolod City LGU ug kapulisan sa pagbilin sang kaninong kagkatawhay sa pagbatigayon sa Mascara Festival 2024. Nakasaad sa Executive Order No. 54 ni Bacolod City Mayor Alvin Benitez nga manginhugot ang inspeksyon sa kapulisan sa festival sites kung saan ginadumilian ang bladed weapons, backpacks kag bottled soft drinks, pati man alcoholic drinks epektibo Oktubre 11. Ginapasugtan ang pagbaligya kag pagbakal sa makahulubong nga ilimnon sa festival sites apang tubtob lang alas 3 ang kaagahon. This is just a regulation sa mga festival sites so that hindi lang ginamo to sa ato. Sa festival sites is really more regulated. Ang pila ka mga nagabaligya sa kiosko, nagapanghakroy bangod sa pagulan-ulan. Mahina ang benta sang nagliligan nga adlaw. Dugangan pa kuno, nyagin patimprano ang pagpahanugot sang pagbaligya sa makahulubog nga ilimnon. Apang nagpasalig ang mga ini sang ilang operasyon. Di ba alas 3, sabay naman na, sira ng depende sa tao eh. Masira naman na, maklose. Pag tapos kuan, pag sa inasal, ambal ni madam, sira na rin. Samtang, dugang atraksyon, subong sa mga nagabisita sa City of Smiles ang malaba nga community artwork sa pader sa Dalan Mabini sa bahin sa Barangay 22. Masobra 50 ka local artists ang nagbuligay para mahuman ang ining Mascara Wall of History. Makitaan sa artworks kung paano nabunag ang Mascara Festival kag syudad sa Bacolod. Hindi lang ini pang throwback, bangod sa ranggit ini nga manginhandumanan sa mga residente kag bisita halin sa luwas sang pungsod. Obrigado Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.